Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:30. Ining nga oras ginadulong sa inyo. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita, sa aksyon. Las 4:32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Welcome na naman sa inyo palatuntunan. Action Reports After Edition. Sa sering adlaw sang Martes. Yara kita sa pizza 8 na sa bulan sang September tuig 2020. Medyo tuman ka balantayan sang tiyempo subong. Tuman ka balantayan sa kunado ang mga sitwasyon sang aton sa sunad sang Bacolod. Bagod man sang sering pagpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Gagin kakibot sang halos kalabanan. Kagabi pa lang daan mga ka-aksyon, damo na sa mga padala sa mga minsay kag palamang kutanon. There is Action Radio Bacolod kung baranano ang mga quarantine status sa ato sa sunod sa Bacolod. Pero ang ginahulat na ka-aksyon subong amo ang opisyal nga mando. Amo ang ginatuwag na executive order ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Mandalakip pa sa announcement o nalakip sa anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi ang sunod sa Bacolod nga dapat nalakipan sa ginatuwag na MECQ na quarantine classification. Inyo pala tuntunan na medyo tulot temprano kita subong ha. Nag-umpisa maka-aksyon sa ato sa mga nag-aboritor sa ato sa live stream. Salamat gina sa walang sawang suporta. Sa oras nga alas 4:34 sigurado maka-aksyon nga ara ng kalabanan nagapahuway-huway sila sinitag sa tag sa mga puluyan. Ang iban ari diri sa downtown area ho ay nagabantay man sa kundano ang nangin sitwasyon dugay-dugay. Ang sitwasyon sa mga dalanon naton, mga salakyan, mga ka-aksyon,
Ginabantayan man sang tagsa-tagsa ang pila ka mga ginatawag nga check-up points. Mga checkpoints. Di sa gihapon makabig naton nga mga daganihan kag pasalamatan ta ang ato sa miyembro sa mga otoridad. Ginatawag force multiplier, mga barangay tanod nga mo ning nagabinuligay para nga mapasiguro nga ginatuman na ning ginatawag nga health protocol. Kabay sa kapon sa kampanya para nga mapaganhagan ag mapunggan na rin ang paggamat-amat damo sang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, partikularmente sa syudad sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe nagay kadamo nagay sa mga nagalungo mga kaaksyon. Kung nga ang amo ni sitwasyon sa Bacolod, hindi na mapunggan ang ginatawag nga domestic cases. At diri nang linat nanay sang siningkagaw nga corona. Way pili, may edad ka man, bata ka man kung tigulang. Guramax ka man kung may kaya nga tao, basta sudlan kaya sang COVID-19, digid ka makaluwas. Las 4:36 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Amos ang ato sa maka-aksyon dara sa kabukiran sa Baybayon. Ara pa ka mo dira, ti ko narakyas baybay, ang imo sa ginakuwaan sa nga parangabuhian. Amo ng mga pakinhason, kagapag-pangisda. Waya checkpoints baybay, no? Waya sang nagabantay sa baybay. Ang ginabantayan sa baybay, ano amo ning mga Sige, las 4:37 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nano ba lang mga balita nga ato sinitutukan ang inyong kaaksyon-aksyon na Marlon Hinuboya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Dari kita una sabahin sang mga balita lokal, mga dapat naton tutukan. Una sa balita, una sa aksyon. Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Western Visayas Task Force nagpagwa sa panibag-o nga guidelines para sa mga returning overseas Filipinos. Amo ng mga ginatawag nga mga ROF. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang iban nga balita? MACQ, Modified Enhanced Community Quarantine level sa Bacolod. Sentro sa ginahambalan sa mga Bacolod non subong. Ang opisyal nga mando ni Mayor Bing Leonardia amo ginang ginabantayan. Ano gid bala ang kaundan? Ano ang pwede? Ano ang hindi pwede? Sino ang pwede makagwa, sino ang hindi? Mga tao kalabanan nagsinala-sala kaina. Umpisa kagabi, may ara nga naayawan bantay sa masakyan nga POJ. Bangod madamo sa mga driver ang wala magbiyahe. Kung ikaw driver mga ka-aksyon, kung wala man kapihuan nga may masakay si mo sa ni pasahero, mas maayon na lang na magpahuway-huway ka na si mo sa nga balay. May nagalang-alang kun bala. Pwede pa magamit ang HQP. Yes, may HQP pasbong. Ay why pa mga-aksyon mapagwa ang executive order ni Mayor Bing Leonardia. Ang kalawigon sang antos kag sakripisyo, Tob-tob Setyembre 30. Ang pamangkot sang kalabanan, may kalanon pa kami ayhan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sitwasyon sa mga border sa checkpoint sa Bacolod, aton man pasiplatan, gutok o kunhalog. Ang linya sa mga salakyan, sa mga balakla naman kag merkado, lion taman nabi ang sitwasyon. Bangod laban-laban basi may ara na naman sang ginatawag nga panic buying. Una sa balita, una sa aksyon. Syudad Santa Lisay aton man sentrohan, dugay-dugay. Alkalde nagpatuwag sang sinapol para hambalan kung ano ang masunod nga tika nga paghimuon matapos may baluan
nga sa 700 ka mga ginswab sa mass testing nagligad nga Agosto 30, dumduman yun ni mass testing sa surad sa Bacolod sa apat pa ka mga pilot LGUs Bago City, Talisay, Silay, kag Banwasang Morsya. Ti sa Talisay mga kaaksyon, sa 700 ka mga swab RT-PCR test gidya. Ang mga nagpositibo, 50 masobra. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning rason kung nga agin na convene sa mga hapon ni Talisay City Mayor Niel Lizares ang mga miyembro sa City Interagency Task Force aton tingwaan dugay-dugay nga malabot ang City Administrator sang surad sa Talisay si Attorney Jose Jonathan Ialdama para nga hibalunta ka mayara sang order si Mayor Lizares nga i-implementar ang ginatuwag nga expanded contact tracing. Butselingon sa di magka-aksyon sa 50. Damo ni posible ang naka-close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19. Wow, kabay pa taran-taran nga mga naka-close contact ni kagkunkuaan sang RT-PCR test kabay pa magnegatibo. Amo ning pangamuyo gid sang mga nakapakuha sa RT-PCR test mo. Alos kada oras nagapangamuyo sila nga kabay pa magnegatibo sila. Alas 4:30 con las 4:41 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa balita naman national, DILG suportado ang kapulisan sa pagmonitor sa social media para sa quarantine violations. PSA ginpangabay nga i-postpone ang census sa Enero 2021. Man may census sa mga ginapatigayon mo. May nagakatos kung mag-census ka, siyempre interbihon mo ang household, ang mga miyembro sang puluyan. Di ginalikawan tagadi ang paglinagaw sa mga tao. Tapos tugutan ta ining census ni. Spayo man i-postpone anay. Kaya hindi tababalaan mag-aksyon ang sitwasyon subong. Pilipinas gintugutan ang paggagamit sang antigen test para mag-detect sang COVID-19. Panibag o naman nga test ni. Duway tumati ang bakuna ho. Ang Sputnik ba to? Bakuna halis pungsod Russia. Ti sa bulan pa to sa Mayo ko no. Si Presidente Rodrigo Duterte sa bulan pa sa Mayo mapatubsok sang bakuna. Diba sa ikon bulan sa Mayo pa Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga hindi na malabutan bulan sa Mayo ang senaryos bong ang kanamuon sa mga kasos ng COVID-19 dali sa aton sa Pilipinas. Chief Implementer Secretary Galvez, luyag ang absolute kag agresibo nga isolation sang COVID-19 cases. Una sa balita, una sa aksyon. Las istoryahan tarong-dugay bla ang istorya sa kooperatiba, istorya elektrisidad kamanti. Subong sa aton ni amoning grabing antos kag sakripisyo sa mga tao. Importante nga mayara kita sang sige-sige kag uninterrupted nga elektrisidad, power sang kuryente naton. Alas 4:44 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan tani dugay-dugay ang ato sa mga balita mga ka-aksyon diri sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hoy, nagkabasalamat kinati marano pa sa gabaritor sa ato sa nga live stream. Sa lindibo ka mga naga-standby na subong, naga-monitor subong. Sa oras nga alas 4:44, ibalaon tabi una, Action Elmar. Anong senaryo subong sa Bacolod City? Nano ang naobserbahan sa ato sa nga patrol? Kay nasang udto maka-aksyon mayara sang patay nga lawas ang tao. Ginapatihan nga ginbilin nanda sa area sang damo sang kugon dara sa area sa Barangay 35 ho na sulod sa Sako.
Nagresponder kita kainaman dito, nagpalapasiplat. Sus, ang lugar mga ka-aksyon kung nagabi, hindi ka makaka-expectar nga may mga tao ba nga nagalinabay. Kamanti kugunan, tamo sang hilamon. Ibinilin na ni mga ka-aksyon ang patay nga lawas ang tao na sulod sa sako. Ano ang rason kung nga ginhimo ni saya. Ang mga checkpoint sa boundary sa duha ka mga mayor nga dalanon sa Bacolod, ang dalan sa Lacson kag ang dalan sang Araneta mga ka-aksyon dara sa area sang Bago, may border man da sa area sang may border, may checkpoint. Bisan di na mga ka-aksyon nga mga ang kalabanan, hindi man tanan. Kalabanan nga mo permeng ginalabayan sa mga salakyan, amo nang ginpahamtangan mga ka-aksyon sa ginatawag nga checkpoint. Ano man nga oras subong mga ka-aksyon, subong nga hapon o kung subong nga gabi, agad na hulat sang kalabanan kung nano bala ang kaundan, nano ang nasaad sa executive order na mahimo ipagawa ni Mayor Bing Leonardia. Grabe subong ka kon. Grabe gid subong ka sako sang mga opisyal nato sa gobyerno. Dirita ni mahibuloan mga ka-aksyon kung sino gid na nagaobra sang tutuod at kung sino nagapawala lang. Sa balita, sa aksyon. Oy, sa ato sa ring opisahan ta ring ato sa ring pag-acknowledge nga dito sa live stream kay katuman kadamo para at least maubos-ubos na sila bla. Samtang ginatinguan ta nga makontak ato sa ring patrol. Oy, kay Jocelyn Libuon Dispoho, good afternoon Action Marlon. Mary Jane Mendoza, good PM Action Marlon. Araman si Mary Ditson Serbo Zamora, classmate, good afternoon. Zinaida Nisha Valencia, hi, good afternoon, listening from Valenzuela City. Hi, good afternoon. Okay, si Carmen Estrella Bravo, good afternoon. Lori Cordero Capio, good afternoon. Si Genevieve Pahila, mayong hapon man. Alas 4:47, manauntan nano ang nausorbahan sa ato sa ring patrol sa paglibot-libot ni Action John Diaz. Action John, mayong hapon sa report please kami. Ay nga production namin nga kung katutarang ng mga ka-aksyon ng patrol live kita nag-report driven mismo sa areas ng Bacolod Bago border, diri sa area ng Dalan Araneta, sa Papinisang Barangay Sumaga, surad sa Bacolod Action Mars. Tini nga po, makita nato, hindi magitanto mo sinagramo ang mga salakyan abi no nga nagalabay diri pasulod sa may surad sang Bacolod kumongat sa Doka Exido abi ang ginapatuman nila diri nga pagsekyar kag ang ilang man mismo action mar nga monitoring ang ilang nga pag-check sa tanan nga mga requirements nga kinahanglan sa mga motorista nga nagalabay diri mismo sa mga lugar. Diri sa area makita naton kung mga service vehicle ikaw ka mga company, private companies, so yung kinalaman lagi representar is able dira ang mga ID kag iba nga requirements. Pero kung mga dipasahay nga jeepney, usually ginapundo nila kag ang ginaubra action mo is gina-check nila ang mga IDs kag ibang pang importante nga mga kagamitan o dokumento nga magamit action mo. Lalo nga dapat naman ipamatuod nga sila abi allowed nga makagwa kung makalabay sa dalan, no? Ang area man diri Action Mars sa area mismo sa Dalan Araneta, ang pinakauling update dito kay Police Lieutenant Batiles is magadugang sila sa mga tropas ng kapulisan agad nga magbantay diri kay kumos ginatunga-tunga ginabaki-baki nila ang deployment sa mga borders mga action sa may surad sa Bacolod. Ang pinaka-latest yung pinaka-uling update nga ito nga nakuha gikan kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico man sa Bacolod City Police Office. Iyagrigin palayag nga halos tanan nga mga interior checkpoint ang in place na gidman kag ang mga deployment sa kapulisan nakahanda na even ang mga kapulisan nga na-assign sa mga headquarters ang karon naka-deploy sa area sa Dalan Alihis Araneta Mataksyon Barangay Alihis Surad sa Bacolod. So nagdugang sila sa nagkuha sila sa kapulisan gikan naman sa may
headquarters ng Bacolod. Yung check pa natin, ang pinakalang sitwasyon dito sa area naman sa Barangay Mansilingan, particularmente na sa may Bacolod-Murcia border, sa area sa Paglang Village, Barangay Mansilingan, sa Rags ng Bacolod. Kaya according to Rica Police Lieutenant Florentino Balayan, ang station commanders ng police station number 7, mas madamo pa sa gyapon mga salakyan nga nagapasulod diri sa may syudad sa Bacolod nga ilang makitaan nga nagalabay doon mismo sa border, pero halos tanan man may tagsa nila ka mga requirements mga ka-aksyon nga mapakita nga nagapamatuol sinang ginapanugutan kag allowed na mismo makabiyahe pasulod sa may syudad sa Bacolod kung mga requirements sila nga dala mga ka-aksyon. Ang pumadang na ang ginapangita sa mga kapulisan nato diri sa Bacolod, as long as may ara ikaw dira requirements, may ara ikaw home quarantine pass, isa ikaw ka essential abi no essential establishment or to ikaw maka-aksyon na imo kagid makabiyahe pasulod sa syudad kag dapat tanan makamodratin sa lakyan may bit-bit pa ninyo tagsa ka mga requirements kay kun wala kaya mo una isa dyan pong taton ka mo pangitaan ka mo o mangita ka mo paagi na para mag-comply nyo lang ang requirements or ang pinaka-worst na dira is pabalik kung hindi ka mo pero ginalinan mga ka-aksyon kayo wala ka mo hindi ka mo pagpanganugutan na makasulod sa syudad sa Bacolod. Likewise, Mandra sa area mismo sa police station number 7 according kay Police Lieutenant Abalayan na damo gyapon mga nagalambihong abig na mga ang publiko damo sa gyapon may nagagawa sila tagsa sa mga balay especially ning bila may mga home quarantine pass action mo. Duga ko diri ni Florentino nga may ara man nga nagabayular gid nga wala quarantine pass nagagwa ang rason kay wala sila kuno tagtagan o wala sila labot sa pagpanagtagana isang HQP. O galing kay according to kay Florentino, kay Nabalayan Action Mar na ang mga wala gandi nakapakita sa HQP sa ginarason nga wala sila nalabot sa pagtaganay is gina-check para nila ang concern ka barangay agud na baluhan kung ito di man bala ang mga argumento or ang aligasyon diri sa pila ka mga bumulyo nga gakadakpan o gakatuan nila nga nagagawa sa ilang balay action Mar nga wala silang bit-bit nga home quarantine pass. Ano po din natin si Police Lieutenant Florentino Balayan, ang station commander sa police station number 7. So, area na ito sa station 7. Ito po mo yung control. Dito sa atin, ito po mo na po masalat yan po na nagasunod ko ang po ng case aton sa police na ito check sa mga authorized person of the residence. May nagasunod sa lawan. Kung ito na yan ito na ito na po na control pero marapisan na madamog yan po sa mga sunod na doon na doon, sir, halos na naman, sir, may mga requirements gabit na, no? Mostly, kung may arangin, makikita naman sila na wala kinakabaliktad na mostly kayo mga requirements na sila na. Okay. Sir, in terms naman yun, sir, sa home quarantine pass, kaya, sir, kamo na nakpan nga, wala na lang HQP, sir. Sa Teresa area na doon, may mga nagabayunan, kinipsan, wala dyan na QP ang ilaras mo kaya wala sila natagaan patanas ng barangay. Okay. So, kinaka-check na ito ng barangay kung anong iba na matuon. Sige nga, wala iba-iba tinarata, wala tagaan. So, mag-confirm na barangay may arang iba sila na wala matagaan. Then, tunod, doon tayo pa ng lahat na sila. Okay. So, pero hindi man, miniman mga tao. Kasi mostly sa talagaan. So, in terms of movement, sir, sa palibot, sir, damo dyan po, sir, may nag-drop? Damo, ginapon ko na ito na tawon, damo, ginapon sa kumapit tungkol sa siling na sinaton, damo sa mga exemption na ito, so, damo, ginapon sa mga exemption na nagawa. Sir, tara sa Mansilingan or sa Station 7, ang inyo, sir, yun naman nga checkpoint, pinakabilog, sir. May isa kita sa outcare already, katong border control, may isa kita sa either checkpoint, kasi sa parang ilang silingan sa specifically sa may puro-puro na naman yung lugar sa atong Kirkot. Okay. Willing sila sa Panaad, wala na subong. So sa Panaad, temporarily, walang tatagin mo na tao kay so ko lang balikan sa personal. Gani, man. Sir, ano lang yung so, anong reminder sa public, sir, especially sa mga publiko at sa nagpapamati sa sini mga katauhan sa sini sa oras paano lang kita sa lahat ng mga health protocols na ginapatuman sa ato ng otoridad kay hindi para manhingitan ang taton so kung wala manhilan ang important ticket nakatuan para magwa kita so ikawan na taton na magwa stay at home na lang kita
may mga minimang ginawa kinahanglan noon kung napadala man ang ipadala na para yung sa tanan. Okay. Action naman ba diyan si Police Lieutenant Florentino Balayan, ang station commander sa nga police station number 7. So mga sitwasyon dito sa area nga nasakupan like sa may border checkpoint, outer border checkpoint padulong area sa Murcia, kaga within Mandri sa iyang mga barangay nga sakop sa area of responsibility kaya nilamang sa barangay Mansilingan, barangay Vista Alegre, kag barangay Alihis. So manayong observation dito. Sa liman nga mga hapon, ara karondra at sa may downtown area, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center o kung ko sa rin, gina-assess nila Action Mar kung damo din man nila pasero sa gyapon. Kaya tuloy rin kay Mr. Diego Malacad sa undok ang nakibot sa kalabanan ng mga drivers. Rason kung nga, hindi mabasol nga may ibang kaya nga nag-estetan pa nga magbiyahe o galing kaysa pinakauli nila nga pag-check. Allowed pa man niya magbiyahe, wala pa man kita na bagong man go sa national order, base man sila classifications ng quarantine. Supposedly, wala gid man sa public transportation. O galing kaya according to Malacad, ang lokal ng gobyerno sa Bacolod, may ara ginaiya kung kaisama niya nga kaugalingon o kung pinasahi abi nga mga mando o kung guidelines may kang tanan sa quarantine classification. Lason ko nga wala, may mga drivers, kinangnaman nila nga mabuhi, so nagpangita sila sa pamaagi, nagbiyahe ang kalabanan. Wala nabot sila, damo man ang mga pasahero man sa gyapon karon nga adlaw sa nagdesisyon sila Action Mar nga magbiyahe na gid man lang no karon nga adlaw Action Mar. Ako rin kay Malacad is halos tanan man nga mga pasahero ang ilagin na gina-cater and ilagin pa siguro tugtog no nga may mga pasahero pas dalo ron i-servisyuhan sa mga drivers. So all in all 100% na nagbalik 100% ang biyahe sa mga hindi sa 100% karon nga hapon 50% na lang siya. Kaya nga ligasyon doon di Malacad kaya nasa temprano pa ay tila ko mga kapulisan kung sabi mo otoridad nga pangdakop o kung nagpangsita sa mga drivers ng Action Mar sa di pasahe nga jeepney. Yari si Mr. Diego Malacad. Ang kinakikita ng mga pasahero kay kami nilang pasipas ang public utility vehicle. Ito mga mutilasing aga, hindi na mo pwedeng ito pa ang kausapin kahit masino pasahero kami sa tipat. Yung may tipat yun na pala sa declaration na po sa kami. Kung yung pilit kami nga sa transport industry nga kabahin mo siya sa national heritage. So wala mga kapot, hindi na muna na yung mga element at ang decision na kagabi mga kaitantakit ng mga kanya kasi nadapin niyo rin mga sabihin kasi sila na nato ang public utility vehicle o kailan kami kaso kung hindi kami magbiyahe first at on the floor so kami sila instruction kung anong pwede inamoy mo kasi ang utility yaman sila na kapag yung decision ang national na yaman na sila yung paper based at deleted na sila para hindi kami makamula. Okay. So sir, ang inyong assessment sa mga hapon, ano sir, kamusta sir? Talagang kita sa iyo ko, kita na po, almost 150% din mga nagkontatulog noon. So kung yung sa iyo, yung talaga ng mga establishment commercial, ikita din nila ako kasi ako ko sa iyo, ito kinasuntanan ng mga border na wala ko pumatuloy ka ron. So after sila ako ang decision ng everything right, right, kaya nakisama decision sa itong mga local association of the Okay. So sir, kung nasaon subong sir, if ever mag-decide sila nga most ng mga establishment man nila, anong inyo naman niya sir nga possible na desisyon? Actually, nag-choice to kaya natin mga pasayro kita kung kinakita ng mga sa kapitang merkado ang sa sinul market ang mga kapsasyan sa ikuloy ng mga establishment sa komersyal sa mga nagpasay ko sa ato ni Kolonia at industry sa mga kami nagkakulman pasayro mo wala na siya di mo po kalinig na hindi ka na kailangan wala pa ako kaya ka po sige mo po sila tinawag may pangkakit mo si Mierwing sa kasi matikipik na mga nagiging kapilog pasayro sa mga tanong sa roman sa mga buhay mas mahal din sa mga nasa sa buhay sa kung mapatay kita yan dito pa makikinig sa mga COVID. Pagsumala ba yan si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center o Purundok sa iyang pinatuloy ng observation kung biyahe based sa mga pasahero ng jeepney ang ato nga pagambalan. So gina-check din na direct once can allow mo ng public transportation kag ti pabor mo lang nga sa bahin sa mga drivers
padayon sila nga mga biyahe, buwak na lang kag tubtob kung saan o sila ginapanugutan sa gobyerno Action Mar. So paano na, sa gyapon lang kita nag-report diri mismo sa area sang Bacolod Bago border diri sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, Surad sang Bacolod Action Mar. Sa gyapon damo man mga delivery truck, mga single, mga motorsiklo, mga dipasar, mga jeepney nga nagapasulod diri man sa may surad sang Bacolod. Mga ka-aksyon ni kadalagan sa trapiko, sitwasyon sa palibot sa surad sa Bacolod sa gyapon bugos nang tinadulong sa inyo. Kontak. Salamat aksyon na dyan. Impunto alas 5 aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik mga ka-aksyon, standby ha, kaya tingawan natin nga malabot si Talisay City Mayo, Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Ialdama. Angot sa resulta sang pag-convene kung pag-sinapol ay nasa surat sa Talisay kay pamunuan sa alkalde Mayor Niel Lizares. Lasing ko uno, balik kita pagkatapos ulit. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May sis over. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa ato sa ring pagpangalaga dari sa Action Reports Afternoon Edition. O isa ka monitor sa ato sa ring live stream. Genevieve Pahilanga, good afternoon. Pamposa Lamoher Romero Jr. Good afternoon, Action na Marlon. Pa-shout out naman the family Pamposa sa barangay at 30. Alexa Fuentes, good afternoon. Happy Tuesday. Be safe. Alexa Fuentes. Si Mary Jane Mendoza. Si Giovanni Duhinog, always monitor. Helen Semenyo, keep safe always. Si Pamposa La Mujer Romeo Jr., keep safe all Bacolod nun. Alvin Miranda, gapamati sa Barid Coport. Nomi Pagantihon Action Mar mayong hapon sa imo monitor gid kami sa imo subong diri sa Apollo Quadra. Gabantay kami kung ano ang mga guidelines na ipagwa subong ginpaidalom kita sa MECQ. Salamat gid. Okay, Normi
pangantihon kay maninay sa Apollo Quadra. Ano ka pamati, kumusta lang daw siya? Maninay Tuto. Chom. Maraga pamati. Jocelyn Aresivita Ola, good afternoon, Action Marlon. Joseph Guzman, shout out from Fiesta Home Somag. Si Rumi Agsam, good afternoon po here in Japan, monitor. Rinan Payong-ayong, salamat. Araman si Yasaimer Layong Nganga, mayong hapon Action Marlon. Artemio Hardinico, mayong hapon. Tamyaw ko lang dira si Rolando Diaz sa bago kada adlaw ged ga Action Radio siya watching Kazakhstan, salamat. Ay bando kadugay balikan taraman. Una sa balita, una sa aksyon. Now, ang sitwasyon dere sa Bacolod City sa nasiling tara, munang bangian o kon abnormal blang sitwasyon naton di, bangod sa iga-implementar nga quarantine classification, amaning ginmuno tabago lang nga MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Dugang na naman ining lulokdohon makaaksyon o kon palas-anon sang mga Bacolod nun. Kahapon, kag subong nga adlaw, damo sang mga nagmuno sa Inusirik Action. Ano ayhan ang senaryo kung pati ang elektrisidad magbisyo man bla? Ano ayhan ko ng mga tao sa Bacolod? Nagluwas nga nagakurisong sang antos kag penitensya bangod sa ring COVID-19 nga pandemya. Do nga nanbisang ginatawag brownout, baw di lang, baw kasakit. Yan ang ginatawag nga power interruption so Josep kag Maria. Why na siguro sang pinaka mapait, mapiot nga sitwasyon, no? Kundi amoni, no? COVID-19 pandemya, duganan sa brownout. Muna ang ginmuno na sakon kahapon kag kaina man nagbuno man liwat. So kabay pa sa mga kobertiba nga nagasupply sang kasanag sa Bacolod kag diri sa Negros Occidental, medyo pulo pa siguro man ha. Na magsigi-sige lang gina-supply kuryente. Pati na sa iban nga mga kooperatiba hindi lamang diri sa isla sang Negros, kundi sa Bugos nga pungsod. Para hindi man matulutaman sa antos kag problema ang atos sa nga mga konsumidor. Una sa balita, una sa aksyon. Kon kooperatiba nga istorya makaaksyon ang hambalan, isa sang pinakamainit nga isyo, amo to dito sa may probinsya sang Iloilo. Pareho man naton nga mga Ilonggo ang mga konsumidor. Ang konflikto to magkasusto nga sang More Electric and Power Corporation bla. Kung sa lipot nga tawag More Power, ang balita nga subong nagapangatubang sang kaso nga monopoly. Monopoly RAPS, monopolistic practices, kag competence. Complaints. So napasaka sila magkasyon. Tunog na itong balita dito. May pa nga di man tabo sa aton di. Nagpasaka Hispana Electric Company o Conpeco. May kaso pa nga libel ng pasaka ang Peco, batok naman sa Executive Director sa Iloilo Economic Development Incorporated. Grabing away, no? Langon sa gina-question na kaso sa Peco, ang ikasarang sang More Power na makahatag sang reliable power services sa Iloilo. Nag-inaway sila doya. Dari sa aton kabay hindi matabo nga pangatubang kita subong sa krisis. Ito nga na-question to sumpeko ang ikasarang sa More Power na makahatag sang reliable power services sa Iloilo. Mayara para tabo gani mo nga 3 kunok oras ka brownout. Baw, ligom tulong ba Ako sa syon pa sa Piko, dari sa Negros Occidental, amo maning kakatabo. No, amo man, ang ginatuwag nga unjustified overbilling. Tuman kataas ka makakilibot nga kadakoon sa ginabayaran nga bill. Pareho naton sang bill sang pareho naton nga mga Ilonggo consumers. Isabagay guro ining Piko nagabigabato mo lang niya. Sang ila sa kinamatarong. Di ba niguro magpasaka sang panumungon kung para sila ang sakto ginhimo sang More Power. Ang latest pagani sa balita mag-aksyon na daw subong ang Piko. Napasaka sang anti-competition complaint batok sa More Power. Kabay pa sa nasiling tarang hindi lang inimatabo diri sa aton bangod ang Negros Occidental kag Bacolod subong pa lang nagaluyat-yat ang kahimtangan bangod sa krisis ang COVID-19.
Dugangan pagid sa problema nga ginatugas ang mga kooperatiba ay sus anong mataboyhan sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Sige ha, alas 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Iguanta nga malapot si Attorney Jose Jonathan Yaldama ka nagsignal na sa aton di. Ibalaon tala maka-action kay sa mga taga-sunod sa Talisay bla. Isa man sa ginatutukan subong kong kaso sa COVID-19 Talisay City mo. Dapat nanguha man da ang mga opisyal sa syudad. Sa piakalin na ibalaon ta, we have Attorney Jonathan Yaldama, City Administrator sa Talisay City. Attorney, good afternoon. Ay, good afternoon, Marlon. Good afternoon. Yes, salamat gid Attorney sa paghatag sang tiyempo diri sa Action Radio Bacolod. Balik balik kahapon ini no nga convene ni Mayor Alizares ang IATF sang Talisay. Ang ginambalan Attorney ang resulta sang mass testing no sa 750 mostly asymptomatic person testing positive. Ano ang resulta sang anong resulta sang inyo sa nga pagsinapol Attorney? Actually, yesterday, nag-call meeting si Mayor Neil. Naging convene niya liwat ang members ng IATF local dinamon sa Talisay. To address later on because we will be expecting, an increase of number of COVID positive, Kay bangod sa mass testing na natabo last August 30 diri sa siyudad sa Talisay, So among the participating LGU, I think ang Talisay was able to deliver more than 100%, almost 100% of what is expected ng mass testing. Now, because of that, we will be expecting, but we are hoping na ma-negative kalabanan sa ang mga naging swab nato ng mga tao dito sa Talisay. But unfortunately, we have 50. So amo to kahapon, isa to ka meeting namo na how are we going to address sang sitwasyon, So, isa to na discuss namon ang mga asymptomatic na mga nag-positive, it's either ikwaon din namon sa amon na facilities or i-lockdown sila sa ilang panimalay. Kung ilang panimalay, ano malang na pwede hindi sila makapanglaton sa ilang kaupod sa panimalay, That's really one consideration. Kaya subong aside from them na damo ga inabot ng mga OFWs naton, kay since ang OWA hatag naman liwat ng obligasyon sa LGUs nga sa returning OFWs naton. So that is why sa isa man namong committee, we will be adding isolation facility for the city of Talisay, which we are under negotiation now sa isa ka elementary school nga ang duta ginapanig-ayahan sang mga Montinola, So that's one consideration. And at the same time, we are going also to address ang ano pa mga kinahanglan naton kay we understand na ang aton mga hospital subong pinuno, So hindi na mabatunan ang iba nato ng mga pasyente. That is why sa amon na meetingan, which we will be having a meeting again this coming Thursday na para to finalize everything sang kung anong amon diretso na ma-implement. But isa to namon na na-discuss is we will be putting up parang isolation center wherein na may mga oxygen na kompleto, a little mini hospital, or mini infirmary na ma-respond lang namon ang kilanlanon sang pumuluyo nga nagkakainganlan sa mga oxygen, sa mga incubator, sang mga sang kapaaso bala nga para mag-anong ilang ginhawa kay subong ang ER sa mga hospitals hindi na makabatod subong So amo na ang amo na ginmitingan sang gapon, And at the same time, stricter namon ang involvement sang taga-barangay with regards to contact tracing, So kung ikaw ya COVID positive ka,
So, paano namon ang contact tracing kung sino ng mga tao ang iya din pag-istorya. At the same time, ang second level na naman, ang ipag-istorya, saan nga istorya yung nga tao. So, amo to ang ganggapon na dinadiscuss namo together with our City Health Officer, Dr. Ajoy Gonzon, kag ang amon nga head sang COVID na response team namon na si Mr. Spike Gutierrez. Okay. Sa contact tracing attorney, kung need gid nga i-swab test sila, paano ninyo makumbinser attorney ang tao kung hindi siya magpa-swab test? Well, actually, no, so far do wala pa magimang kami na may na-encounter na nag-refuse, no. But then, kung kilalanon gid siya nga ipa-swab test, no, we will try to convince him na he will voluntarily submit himself. Okay. Kung hindi gid siya, of course, we are also empowered by the Constitution, ang aton nga mayor, na for the protection of health, he can also exercise sa police power to subject that person to swab testing. Okay, we are protecting not only sa ilalang niya, but ang ginaprotektahan ang kabilugan, no, ang kadamaan niya, maapektuhan niya kung positive siya sa COVID na asymptomatic. No? Okay. Yeah, Yes. Kabalo ko attorney nga sako kasubong, di na ko magpalawig. Inyo mo na lang sa nga mensahe basta may ara ka sang luyag nga pahanom doon sa mga taga-sunod sa Talisay attorney. Sa pumuluyo sang Talisay no, kami liwat naga-remind, nagapangabay sa kita magkooperar sa ining kontra naton sa pandemya, no. Nga tani kung wala ka mo importante nga katuan, magtinir kita, magpaimunong kita sa aton panimalay, mag-always kita magabutang sang aton nga mask, sa very conscious kita sang aton nga hygiene, no, pang-alcohol, manginaw sang aton nga kamot, no, and try to avoid sang mass gathering, no, as much as possible na hindi kita magsililipon kay wala kita kabalo kung sinong subong agdamo asymptomatic na positive sa COVID mo, so wala kita kabalo kung kata okay ni siya kay gali COVID na siya gali nga infected nga person, kaya ikaw may posibilidad na ma-infecta. So dapat na kita maging conscious na, no, hindi panumdumon ta gitirning atong paggulingon kag ang atong pamilya. So pagkatapos gusto ko man pahibalo na si Mayor Neil nagpagwa sang memorandum na in the meantime, temporarily close ang City Hall sa siyudad sang Talisay, umpisa buwas hasta sa Biyernes. Ma-resume kami Lunes kay bangod i-disinfect ang Talisay kag may mga iban nga mga empleyado kami nga nagpositive sa COVID nga asymptomatic, no. So we wanted to protect also sa aton nga mga empleyado nga hindi sila affected, no, sang COVID. Kaya hindi sila maglatnanay, no? So we have to do the contact tracing also sa mga infected nato na mga employees sang City Hall. That is why nga tomorrow ma-temporarily close down ang City Hall naton sa syudad. Okay. City Administrator Attorney Jonathan Ialdama, sir, sa liwat. Salamat kid sa tiyempo kag keep safe kamo da perbe sa Talisay City. Mayong hapon. Thank you, Marlon. Kag ikaw man maghalong. Sige, salamat. Salamat kid. Ang City Administrator sang Sunod sa Talisay Attorney Jonathan Ialdama, ginangagaw to lang tiyempo niya kami ara sa sang nagahulat pa nga kuan man helikoton dito sa maya Sunod sa Talisay. Kaya mo na may contact tracing mga ka-aksyon. Huwag pa naman so far sa na-encounter ang lokal nga panguluhan sa Talisay City nga tawong dapat sa kuwaan swab test na malibad siya. No? Huwag pa naman. Inang pagpa-swab test mga-aksyon para man sa ila sa ding safety kag kasiguraduhan. Karong kundi ka na pagkakuwaan sa swab test. Hindi kapag magpa-RT-PCR test kag isa ikaw sa naka-direct o close contact sang nag-positive sa COVID-19, ay, hindi lang kagulingon mong halitan mo na. Ang miyembro man sa pamilya mo, madalahig pa na sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Ikabay pa nga amanang siling naton bla ang contact tracing ni sa 50 ka mga nag-positive sobra. Ang kalabanan na symptomatic, waya sila nabatsyag sa lawas mo, waya sila nabatsyag na symptomas ang COVID-19, pero positive sila sa COVID-19, sa mass testing,
Di butang tabi bisan isa na lang. No? Ate, hindi maguro mahimo nga tag isa-isa lang close contact nila ni. Butang ta tag 5-5 be. O, 3 na lang. I-times ta sa 50. 150 man ka tao ni ang na pangitaon kag kuwaan man sang investigation kun bala naka-direct akong close contact giban sila sang sining mga nagpositive sa COVID-19. Kay Reyna Len Brent araman ga monitor abay kita sa babawaan nayo kay nagpanaog na site. Aber Renan okay si Seymer Layungga Artemio Hardinico araman mayong hapan aksyon na Marlon tamyaw ko lang diri sa dira si Rolando Diaz sa bago kada adlaw gid Action Radio siya watching Kazakhstan. Salamat. Good afternoon Reyna Len Brett. Good afternoon sa Marlon as lang ko tani. Kung natapos na release ang second tranche sang SAP kay kami until now gahulat sang SAP kay wala kami natagaan. Basi na disqualify ang inyo sa nga ngalan. No, basi kung mayan damo sang senaryo, damo sang natabo nga nakabaton sila sa first tranche pero second tranche why sila baton. Langod hindi sila qualified nga magbaton sa ikadua. Kaya ang iban may mga kaso magka-aksyon nga nagdoble ang ginabaton. No, may ginabaton halin sa pila ka mga ahensya sa gobyerno. Nagbaton man sang SAP. Sigurado yang dolaon nga lan nyo na sa second tranche. O kung basi mayara sang palarios nga lan bla, kaso na. May mga nakapending pa sa gihapon sa bahin sa nga DSWD na tinguan man na mahibaluan gid mga ka-aksyon. Kung kwalipikado gaan gid na kamo. Malakip gid na kamo. Ina kung mayara sang nabilin pagkapundo Z Alunan watching Hong Kong Action Marlon, be safe. Nora Sandig Badillas mayong hapon watching always from Sikang Airport, stay safe, God bless. Si Von Bueser, good PM Action na Marlon, Dan Sharing. Si Fidel Togli Ortiga, good PM Sir Marlon, be watching from Talisay, still keep safe. Lamayo Delphine, si Joligin Action Marlon, abri ang PhilHealth. Buwas, way panabalaan ko na to tapang executive order ni Mayor Bingho sa implementation sang MECQ, no? Kung ba nalakip ng mga government offices na pwede magbukas, bukas nga adlaw. Marites Tihok, good afternoon Action Marlon, pa-shout out po. From time to time, check ka mo sa Facebook page sa Action Radio kay pagguwa sang EO ni Mayor Bing Leonardia. Automatic post na sa gilayon, no? Tingnan tinguan sa Action Radio Bacolod nga mapalipot kag mahapos intindihon, no, ang mga mabasahan dira sa kaundan sang executive order. Carla Enrica Chowa, good afternoon. Gamonitor di Chowa family sa Mansilingan. Araman si J-Boy Narvas, Jerry Azero Jr., good PM. Monitor lang sa Barangay 35. Salamat. Luisa Bianan Kaongga, monitor lang ko di sa Banwasang Bidalbagan. Remigio Bermilio, Action Marlon, monitor kami diri sa Porok Maninihon. Action reports after edition. Remigio from Vic Pottery. Oy, sa mga nagabaligya dira sang mga matahum nga pottery. Okay, sa kilid sandalan. Ana Andrea Famoso, good afternoon Action Marlon. Raman si Fidel Togli Ortega, keep safe Action Marlon, Action Del Butangyo. Lilibeth Ruiz Yellow, mayong hapon sa Marlon watching from Barangay 35, stay at home Bacolod, keep safe always. Naglabay kami na kina sa kagawin na patrol with Action Eden mo, Action Nanik Kiraw, dara kami nagagis dalan sa Barangay 35, no? Damo man dira sang alagyan nga medyo sikip-sikip, nagod mayara man sang ginapatagayon nga pagbutang sang baral, paglimit man sa paggagwa sulod sa mga tawo. Edith Parisan Hukson, hindi ka mo maayo mabatian sa radyo daw pigaw ang signal, good PM. Dari kami anay sa Facebook kid man kami, no? May gamay lang gina kayo dito sa amon sa nga transmitter mo na nga way kami sa radyo anay sa bond. Dari kami anay live no sa Facebook. Okay? Yan natiguan man nga mabalik kami sa radio monitor, sa radio monitor, natiguan pa na, no? Mary Jane Mendoza,
Jonalyn Pinaasa Gregorio. Good PM, watching from Malacastiliana, Sitio Nulan, Barangay Mansalanao. God bless po sa inyong lahat. Stay safe. Okay. Inting Bivoso nga wala ka mo sa air. Amo to, Sir Inting. No, mayara lang sang gina kayo kami dito sa transmitter. Pero live kami diri sa FB sa gihapon. Pasara ka mo. Rose Guevara, good afternoon. Bacolod kag si Bo Manac Marlon. Monitor naman ako sa ibo sa program live from Alabang, Montinlo, Pasiri. Keep safe. God bless. Rose Guevara, Arnold Ulid. Tani sir, mga public transport baka biyahe lang pero i-impose ang mga number coding para sa laka-laka man ng mga tao, both public, private vehicle. Hulaton ta, basi lang kon may ara ba lang sang isaada sa executive order nga ipagwa ni Mayor Bing Leonardia. No? Gina-finalize naman siguro. Hulaton ta na hasta karo sa gabi. Bert Hira Pusco Caraballo, good PM Action na Marlon, monitor kami dari sa Hutuda, Handumanan, Romeville, Sinyarosa, Hingko. Good PM Action na monitor lang kami di sa Morsia. Shout out kay Rabi Aysaya nga idol gid ang Action Radio. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Action Marlon, maayong hapon man sa tatay ko Elias Dolido sang Barangay Paloma, Valladolid, watching from Hong Kong. Okay. Si Julius Fareñas, mayong hapon Action Radio, listening from Wellington, New Zealand. Analisa Bolivar, Silvino, maulanon nga hapon Action Marlon, gaulan ta sinyo. Monitor kami di halin sa Barangay Alangilan, Lihog lang ko. At ikaw lang galito sa Alangilan, no? Lihog lang ko tamyaw kay Fatima Daniel nga naga-birthday. Subong ang kaparamyaw family Silvino. Salamat kid. Arnold Olid, tani sir pwede lang makabiyahe. Okay, nabasa ko na kina. Salamat Arnold. Hulaton ta, no? Ang iyo ni Mayor. Rumi Agsam, ay pati kuryente, wag naman po amo na na muuno ko, nakabay pa hindi lang matabo diri sa aton, no? Dito sa Iloilo, grabe ito yung isyuhan na ito kung cooperative electricity ang paghamalan. No, si amigo to, Jerry Chari, watching ara sa Pacific Ocean, baw mayong paggabulobiyahe da kagalo halong-halong da, amigo ta Jerry Chari, classmate na sa una. Jobert Adrias, mayong hapon Action Marlon, monitor lang mi live. Kag pamangkot lang tani ang amon di Porman, Joean Alabado, kung may biyahe pa buwas ang dipasahe. Damo gid nga salamat, God bless Action Mar. Question pa na ha, why pa na kay basihan karon ang mga kaundan sang EO executive order ni Mayor Bing Leonardia, no? Kay kung basihan naton ang MECQ nga implementation nagliligad bla kundi nag-MECQ na kita dari sa aton sa lugar. Ti why to yung movement, stay at home taranto yung mga tao, magluwas sa mga frontliners ka mga nagatrabaho, kag kansilado to yung ginatawag public transport. Ti subong MECQ naman. Pero why pa balaan kung bala amo na ginaang isaad sa executive order ni Mayor Bing Leonardia. Muna hulat-hulat kita, no? Rose Guevara, Action Sir Marlon, pa shout out lang po sa tiyahin ko, si Gingging Guevara Bakason. Dara sa Barangay Bubog Talisay, keep safe sa family mo. God bless. Marley Gonzaga, good eve, Sir Bar. Hindi ka mo gihapon on air? Yes, ginaano pa, may trouble pa, no, dito sa transmitter namon. Hindi kami anay subong bation sa radyo. Pero ari kami Facebook live. Ayban, balikan ta naman dugay-dugay. Ako si Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Afternoon edition. Kay Romy Agsam, dito kasi sa Japan nag-open ang mga hotel para sa symptomatic. Doon sila nakastay. Free po. Okay, Japan ini sa. Kayo libihag, good PM Max Marlon hindi ka mo Japan on air. Yes, wait lang kay may ara sang gina kayo dito sa transmitter. Mary Jane Mendoza, moyak siya ton sir daw ay gana si Bing mga tag sa nga food pack hasta subong way update. Tuway mga bati-bati ang may panagtag ato sa nga syudad. Amo nang pinakamasubugid, may lagutan kay may ano pang wallet dobla. May ano pang bulsa mo kon way ati Antos. Kita ka mo siguro sang pwede lang mapangayuan na bulig o hulaman. Alang-alang nga magparaguok tatasan tiyan, mabudlay. Nakpon kita sang masakit o kung ano man nga balatian sa buong bao. Alas 5:42, ang Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Western Visayas Task Force nagpagwa. May bago silang guidelines angot sa mga returning overseas Filipinos. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Axon Del. Axon Del, mayong hapon please kabin. Action Mar, nagpagwa si Bacolod City Councilor Israel Salanga ang chair sa action team on returning OFW sining tatlo kapahina nga resolusyon nga ginaprobahan sang duwa ka task force. Ini amo ang Western Visayas Regional Interagency Task Force angot sa COVID-19 kag ang Regional Task Force COVID-19 Action Mar angot ini sa paghandle sa mga returning overseas Filipinos nga magapauli diri sa may Western Visayas lakip na sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Nasa Action Mar sa dokumento nga ginapalambot sa aton ni Councilor Salanga ang mga guidelines angot sining kung ano ang matabo sining mga ROF nga iga-repatriate sa palabutan ng Action Mar. Kasunod ako madumduman ang National Task Force o kung NTF on COVID-19 ang nagpagwa sang unang mando nga ang mga OFWs nga magapauli sila sinitag sa mga syudad banwa kag probinsya ang hindi na kinahanglan nga ipaidalom sa 14 days na quarantine kag iswab sa tion nga mayara na sang negative nga RT-PCR test halin sa ila sini port of origin Action Mar. Nasa diri sa resolution sang duwa ka task force di sa may Western Visayas nga ang mga ROFs nga nakatapos na sang 14-day nga quarantine kag mayara na sang negative nga RT-PCR test result halin sa point of origin ang hindi naman kinahanglan nga i-reswab kag i-quarantine Action Mar sila diri nga pag-abot no sila sini nga destinasyon pero sila ang iga-subject sa home quarantine kag ang BHERTS amo ang maga-monitor sa ila sini nga kondisyon nasaad man sa sini nga resolution nga ang mga ROFs nga wala pa nakatapos ang quarantine pero may negative na nga RT-PCR test result ang kinahanglan naman nga mag-quarantine Action Mar diri sa may pag-abot no diri sa may syudad sang Bacolod kag pati gayonon lamang ang ginatawag re-swabbing sa tion
nga mayara sang sintomas sang COVID-19 nga mag-develop samtang sila ang naga-quarantine. Nabutang diri sa resolution nga ang mga ROFs ang pag-uon lamang sa quarantine center kung magapabilin sila nga asymptomatic. Nabutang man diri sa resolution sang duha ka mga task force nga ipaidalom naman sa quarantine kag swab test ining mga returning overseas Filipinos kung wala sila nakakomply sang sining nga mga health protocol nga negative nga RT-PCR test halin sa ilagin halinan kag kun wala man sila sang naka-quarantine action mar sa sulod sang 14 dias kun diin man sila naghalin. So karon amo na siya ang pinaka-latest nga update kag development angon sa guidelines sang ROF ilabi na no diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental Action Mar kasunod nga kadamo pagid sa gihapon sang mga Negrense kag Bacolod non nga mga ROFs ang nagahulat man no sang specific nga tikang diri sa may Western Visayas kasunod sining mando sang National Task Force nga hindi na kinahanglan nga i-quarantine sa inn o kon hotel sa pag-abot nila diri sa probinsya o kon syudad sa Bacolod. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center Action New Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report ni Action Dale. Si Muyak Siaton, okay, nabasa ko na kayo na. Zandra La Chica sa Loria, good PM, Staran, keep safe and God bless. Arman Regalado, Aksamarlon, monitor lang kami di sa Valenzuela City. Aldrin Limaco, good PM, Akson Marlon. Ramona A0, Akson Marlon, afternoon, monitor lang kami, Barangay 35. Lorela Lapasaran de Castro, nga hindi ko kamo mapatian sa radyo, taga-Talisay ni way ba kami anay sa radio monitor, kaya may kay ulang dito sa transmitter. Dari lang kami anay sa Facebook. Salamat Lorela. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon na sa Marlon, monitor lang ko di sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, keep safe and God bless. Si Selbeth Iyap, good PM, Merlinda Maravilla, mayong hapon na sa Marlon, pa shout out please sa familia Ginyez Maravilla, dari lang sa Victorias. Thanks, stay safe always. Eric Rojo Asiado, always ko de monitor sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw ko mga taga-barangay Pantanon Silos Morsha, thanks Exxon Marlon. O si Mongkal Torilla Araman si Heaven Edrica Ford sang OTTG, Christine Taxi, Sugar Spices Alba, Honeybee. Sir Marlon, good evening. Ti ano na matabo sa aton taran kay hindi tayo ECQ, MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Paano ang pang-adlaw-adlaw sili kay dapat ang ayuda ihatag sa mga nagapakuribong balay kay hindi manayahan magginawa. Ang inog sulod nila sa ila sulodlan ihatag anay sa mga pamuluyo kag may budget man guro. Amo ginaginapaabot sa kalabanan di Bacolod doon daw. No, ining ayuda ti sinubaling mamalibad na natagaan kamo ayuda. Kaling ang question daw ay man sang bati-bati ang managtagato sa nga syudad. Alas 5:48, balikan tagato sa nga patrol na tipon nga balita, dugang nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please Kevin. Action Marsay Dalom sang Executive Order number 16 nga ginpapanaog bagog lamang ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lonadia agin suspend rin ang ginatong naton nga mass transportation. May angot sila diri according kay Mr. Diego Malacad sa United Negros Operator Center Conondok nga makapayo sila sa ayuda gikan naman sa gobyerno agod nga masustentuhan ang kinanglanon abe sa nga masobra 2,000 ka mga driver o kolektibo abe nga driver sa mga departahe nga jeepney bisan pa kagiban pagidakson para lamang may makaon sila sa sulod sa pila ka mga semana nga gintay dalom abi sila tawag Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sa Bacolod. According diri kay Malacad nga nagalaom
naglaom sila nga matapos magdesisyon ang gobyerno nga ipaydalom sa MACQ ang syudad, may mo nga may ara na sila nga dar intervention man nga ihatag ilabi na ang ayuda kay Mante according to kay Malakad sa desisyon dapat may ara maging inaaksyon ng solusyon para sa ibang nga mga basic na kinahanglanon sa publiko. Ang bago rin ni Malakad ati kay kumo magatinil sa sulod sang balay madulaan sang pangabuyan ang mga driver sa kilaman ka mga sirimana kinahanglanon gid sang sili nga mga sektor sang sa syudad sang bulig gikan sa gobyerno. Yari si Sir Diego Malakad. Kasundan. Kasundan, pwede mapanood ulit dyan? Aksyon malabatian si Mr. Diego Malakad, ang Secretary General sang UNDOCA, no? Diriman mismo sa may syudad sang Bacolod. Siling hapon nakamatong kita sa report gikan man sa Philippine Coast Guard Bacolod o kung Negros Occidental nga mayroon na tanan nga mag-abot nga mga LSI o kung locally stranded individual sakay sa Barco Action Mar at ang voyage 075 yun siya. Base sa passenger breakdown na ginahatag sa Tonson Coast Guard ang halin sa Manila padulong sa may syudad sa Bacolod may diri 41 ka mga individual kung sa rin apat diri ang mga minor de edad Action Marlon. Sa area naman sa Iloilo may mabot man dito 42 ka mga individual, tatlo diri ang minor de edad, isa diri ang Lapsag. Estimated actually nakaabot na siling hapon diri sa may syudad sa Bacolod na dilatar lang ang ilang pagbiyahe kay may delayed man dito sa pagpanaog abi sa mga pasahero sa area naman sa syudad sang Bacolod Action Mar. Ang kibugusan dito tali sini karon kun dili nga area sila tanan gin paslak din sila makadto kung na probinsya sa Negros Occidental o kung syudad man sa Bacolod bantayan sa ato mga action diri sa Gapon sa Plaka News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. So rin nga materiyon nag-ulan Action Mar sa syudad sang Bacolod hapon na doon nag-buo pa medyo damol-damol nga talite sa pinakamabayan sa syudad diri sa norte nga bahay niya damol-damol gid nga pagdulo talite dito sa may nasida nga bahay sa syudad duga ulan gid dito Action Mar no kita naton kalangitan magulugal umon karon man nga kagabi mo na prepara sa tutaran nga mga ka-aksyon sa proteksyon sa mga tag sa kalawasan. Balik gikan sa Bacolod pagdibo sa Bacolod Action John Diaz so nagsabuto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19.
Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan.
Nagapagawa na makaaksyon sa nga executive order si Mayor Bing Leonardia nga nagapaidalom sa bugos nga surat sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine MACQ umpisa subong September 8 tubtob September 30. Isa-isa ho nagkaroon na reaksyon na Brian Morden sa aksyon na firing line. No, kay parang ma-intindihan gid sa ato sa makaaksyon amo ning ginahulat sang kalabanan eh. Ang pilalabang diri makaaksyon nga monohon ta ang isubo-subo gid wa gid ya public transport. Ang public transportation suspended gid wa gid sa dipasahing slakyan. Ang sa liquor ban makaaksyon ang curfew same gyapon last sang gabi tubtob las 4 sang gagahon. Ang liquor ban same gihapon, no, pwede makabakal las 12 sang udto tubtob alas 6. Kag pwede makainom sa private, hindi pwede sa public, no. Ang iban karon tutok kamo kag sa Facebook page, no, sa Action Radio i-post man ini para nga mapalipot kag mapaintindi sa hapos nga pag-incendi makakson ining bag-o nga EO ni Mayor Bing. Hindi man taran nga establishmento, taran nga negosyo sarado ano lang, dutay lang niyo ang gindubalian. Ikalabanan nga mga malls establishmento berto. Ang problema ano sakyan sa mga trabahante. Ti ang malls ka establishmento pilitan gid ni nangita sang salakyan nga sugat dulong. Una sa balita, una sa aksyon. Action reports after obedition, magbalik na naman buwas. Magasunod na aksyon balita evening edition with action Dale Salazar kag aksyon ang defensor. Ibati ay katakaruna sa action at patrol las 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Ako na ba aksyon na Marlon Hedovaya? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.